Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon. Mas gintulong sa kaalawan sa Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 22 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 94 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 101 dias na lang. Saylo ni kita sa tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, gobyerno probinsyal padayon nagabaton sang donasyon para kampanya batok sa COVID-19. Bacolod target ang 4 ka retreat para himuon isolation facilities. San Carlos PNP nanindugan wala sang Shabu Laboratory lugar kasunod sang pagkompiskar sang kapin 13 milyones sang ginasospetsuhan Shabu. Retired police nga tag-iya sang salakyan nga nakabunggo sa iya nga labandira. Nakig-ariglo sa pamilya kag handa magbulig. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Wala na sang periodic exam ang mga pampubliko nga bulutuan kasunod sa pagpatuman sang distance learning bangod sang COVID-19 pandemic. Suno kay Undersecretary for Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio, ang mga written outputs kag performance test ang manginbasihan sa pag-assess sa natunan sa mga estudyante. Dugang pa ni Antonio, ang mga estudyante ang pwede nga makasulat sang ila reflection sa ila mga readings o kon makarigod sang speech nga nagapatag sang ila pag-intindi sang lesson para mapakita kung ano ang ila natunan. Ginlantaw ni San Antonio nga hindi pagpatigayon sang periodic exams ang malikawan nga matabo. Ang distance cheating sa diin ang mga ginikanan o kon guardian amo ang mga saukon magasabat sang activity exam sa kabataan. Ginklaro man sa opisyal nga mga private school ang gina-encourage kag hindi required nga magsunod sini nga pulisa sa periodical test para sa school year 2020-2021. Do may rason man si Antonio, no? Nga hindi na lang pagpatagaan exam ang kabataan samtang nga sila sa ila puluyan. Hindi malikawan matuod mo, kabataan mamangkot gina. Kung hindi siya makasabat sa mga pila ka pamangkot nga ihatag sa iya, natural kay ara siya sa iya puluyan, mamangkot gina siya sa iya magulang, sa iya ginikanan, kung ano ang sabat sang among pasinawan. Ang buot silingon, wala naghalin sa ideya kag utok sa kabataan ng sabat. Masalig na siya sa iya ginikanan, sa iya mga magulang, agod magsabat sang iya exam. Ang matuod,
Amo giman ina ang nagakatabo, hindi na niya malikawan ang bata, mamangkot na niya. Sa ginikanan kag magulang niya kung anong sabat, kung hindi siya makahibalo. Eksakto ini, ang pananawan ni Diosdado San Antonio, kinalan isulat sa estudyante, ang estudyante makasulat kung paano niya nabaton ang yagintunan sa ginatawag naton distance learning. Kaya kung tagaan mo sa exam, tuod man, ang bata, kung tagaan mo exam, sa sulod sa puluyan niya, pag basa yan na, nga daw, hindi siya kahibalo, mangkot na siya, nay, tay, manang-manong, anong sabat siya man. So, silingon, ang ulo sa bata, wala iya magsabat sa pamangkot, gikan sa bulutuan, kundi ginsaligya, saya ginikanan, guardian, magulang, kag-iban pa. Isa ini ka pamatuod nga dapat gintunan atag, gintunan madugay, ginpalawigan ang pagtuon sa pagbukas sa klase. Ngang kabataan, ara sa ilatag sa kapuluyan. Isa pagid ka problema. Ang iban nga mga estudyante gasalig sa laptop, cellphone, kag iban pa. Magbisyo ang internet, disgrasya gid. Mag-brown out labi na gidire sa Bacolod, kag probinsya, nga hindi mapunggan, patay siga ang serbisyo sang siniko kag iban pa, nga mga kooperatiba, ambot silingon, ultra ang pagtuon sa kabataan. Wala maplastar mayo. Lain siban nga pungsod niya nga, talagsa lang, wala naga-brown out, wala naga-bisyong kuryente, dire hindi ta mapaktan. Ang siniko, por ejemplo, jutay lang nga usik ka ulan, i-brown out ya. Ti kon gatuon ng kabataan, disgrasya gid. Untat tagid. Kaya ti wala kuryente. Kung gapasulod sa lapit bayranay, patay siga. Guba gani mga material mo kag mga gamit sa sulod sa balay. Amo ini ang nagakatabo nga wala anay ginpadalman, wala gintunan mayo, antis ikasa ang pagbukas sa klase. Ang pagbukas ng klase kag edukasyon, wala ako yabunggo. Importante ini, kinahanglanon ini sa isa ka estudyante. Apang ibutang sa nagakaigo nga lugar kag panahon. Ang panahon wala nagatugot. Nga buksan ng klase, ultra. Ara na, nangatubang na kita problema. Learning distance, wala na exam. Kaya gadua-dua sila nga hindi masabat tustos sa kabataan. Internet, kag iban pa nga problema. Iba naton nga mga utod ya, labi na ginamang email naton nga utod, wala ya gamit, hindi gani kabakal cellphone, wala gani ibakal buga, cellphone pa, internet, laptop, kag iban pa. So, ang problema nagapabilin. Amo nang palayag sa iban nga mamalida nga dapat gintunan anay maayo antes buksan ang klase. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na. Kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod? Sa siling nga mga tinion, naglipas na 9 minutos ang korpyo naton. Kamusta mga balita sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga dalanon? Kamusta ang aton sini mga pasyente sa mga hospital? Kamusta nagabantay sa hospital? Gamonitor ako kahapon, may napatay. Igin pahibalo lang ginikanan sagwa nga patay ng ilabata. Kaya hindi sila makasulod direo sa tubangan naton sa regional hospital. Kamusta mga merkado? Kamusta ang tikang sa panahon? Nag-iskirda ng bagyo. Pero may mga low pressure area nga nasiplatan ng pag-asa. Samtang nagalagulad na ang aton patrol, sininga kaagahon aber, ihatag naton sa ila ang pagdaragway sang sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Omo Martes subong, of course, kay balo ka mo, tagsa ka Martes ang dangaman sa patrol, kung makita ninyo, gwapa ini siya, dalaga. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning.
Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naman naton nga mga ka-action. Happy Tuesday morning sa aton tanan, Action Fred, no. Na-notice ka aga pa nga nagalibot kita diri sa syudad sang Bacolod. May mga pagligwat, Action Fred, sa mga ginpahamtangan sang check-up points diri sa palibot. We all know nga although nga padayon, Action Fred, no, ang paggamit sang HQ pass buot silingon extended man ang mga check-up points nga ginpamta diri sa syudad sa Bacolod para mag-check man sang nasambit nga mga dokumento, especially ang aton sini nga mga outer border check-up points, Action Fred. Pagwa kag pasulod diri sa syudad sa Bacolod, basing matingala nga aton sini nga mga ka-aksyon, abi nila oy dula na pwede na taniguro ka pinagustogwa gali kay paglambot dito sa punta, Action Fred, ara ang mga check-up points ambal bala nila ay do paglili do wala na how. Para sa example, Action Fred, sa may Lupit Church na bala going Libertad, nagligad ara na da sa tunga-tunga sa ginsangaan gid mo ang ila sa nga check-up points gid pa isol nila dito sa punta. Ang sa may sumag, Action Fred, dito man ayon sa may Sigasco bala ti ara inada, tapos may napabilin man dira sa may Bangga Goodyear ginsangaan man sandalan Araneta kag Alihis Road. Yang iban bala, Action Fred, may mga may mga confusion man as to understanding sang iban kay una di bala, Action Fred, pag issue sang HQ pass September 6 to September 19 lang ina. Patbangod sa mando sang nasyonal nga pagpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sang Bacolod, may ara man sang panibag-o nga executive order man si Bacolod City Mayor Bing Leonardia as to the extension man sining HQ pass. Kag kahapon, Action Fred, do may ara sang ginpagwa naman nga EO si Mayor Bing kansilado ang Bacolod Mascara Festival, Action Fred. Grabe, no? Dapat lang. Apektado gid, Action Fred. Kumbaga sinitani nga mga panahon sini nga mga tinion, Action Fred, nagapreparar ng tanan mga kabaranggayan sa ila mga entry, Action Fred, para sa Mascara Festival. Akin din. Yes, Action Fred. Tani subong nga tinion da galibot ka sa barangay gari nagumbalang kay ga practice na mo ang mainta sa Mascara bangod ginpaisol maintain ang kalinong. Yes, good, Action Fred. Amo na tani, no, ginalook forward sa mga kabrangayan, mga eskwelahan, nga intrahan na Manila, kag amo gini, Action Fred, nga festival, kilala ang syudad sa Bacolod, Bacolod City of Smile. Pero subong do kasunlog, Action Fred, kay do nakilala iya ang syudad sa Bacolod nga isa sa may pinakadamo sa karon nga, o kung hindi man sila, Action Fred, pinakadamo, no, may mga madasig lang nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Kay we understand wala labot sa syudad sa Bacolod under MECQ lanaw man, Action Fred. MECQ man tiduduwa lang kita lang sang lanaw ang ginpaidalom sang national sa MECQ. Kag kabalo naman kita na may mga national, Action Fred, officials nga ari diri para magbulig sa aton. Sige lang nga, ipaiway danay ang kalipay kag sa Action Fred. Importante hilway kita tanan sa ginatawag nga virus, Action Fred. Kaya importante buhi kag wala balatian. Yes, correct, Action Fred. Importante buhi ambal wala nila. May iba, Action Fred, no, mga naga-birthday ambalya, okay, ambal sa iban okay lang, wala sa celebration. Importante makahuyop ka dira bisan sang kandila na lang, Action Fred, nga esperma. Amo ginada ang manami, Action Fred. Hindi na importante subong ang ingrande nga mga selebrasyon. Importante ululupod lang ka sa pamilya mo. Ate mo ginambal sa ibang, Action Fred, ano ayhan matabo sa aton tanan pag abot, Action Fred, sang Disyembre kung Pasko kay kabalo naman kita bisan pigado, Action Fred, di naghahanda gid yang Pinoy mo, may ara gid sang hamon sa lamesa, Action Fred. Pero kahapon dapat magalong-halong ito hapon kay sige man ang saka sang kaso sang COVID-19 diri sa aton. Pero good thing kahapon, Action Fred, nanguna naman ang syudad sang Bacolod nga may pinakadamo nga recoveries base sa bigin pagwa ini nga datos sang DOH-6. Amo nang mayo nga balita. Correct, Action Fred. Doon naka-smile mo ko, Action Fred.
usahan ko. Kaya sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 178, ang Bacolod may na-record nga 159 kapanibag-o nga recoveries. Action Fred, gitsundan sa Negros Occidental nga may 29, 28 sa Iloilo, 12 sa Iloilo Province, kag may tag-apat naman Action Fred sa Aklan kag Antique. Pero kahapon, ang Bacolod kag Negros Occidental ang naka-record man sang tig-isa ka napatay bangod man sa nasambit nga masakit Action Fred. Kag kahapon, naka-record sang 210 kabag-o nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Nagahamboy na karon Action Fred sa Jismil ang COVID-19 case diri sa Region 6, 9,577 na. 203 kahapon ang na-record nga local cases, 5 ka ROF, tig-isa ka APOR kag LSI, kag may 234 ka recoveries Action Fred. So kahapon ang Western Visayas may ara sang na-report man nga duha ka na-report nga napatay nga rason ang death toll sa karon sa Region 6 ang nagrambot na sa 154. Dala ni Action Fred ng balita nga si number 1 kagawad Rodolfo Montaño ang nagpanumpa ng Action Fred kay Bacolod City Mayor Bing Linardia kahapon nga adlaw para magpungko bilang acting kapitan sa Barangay Tangob. Suspendido si Villarosa, no? Correct, Action Fred, sang 6 kabulan nga preventive suspension sang ombudsman ni Action Fred angot sa aligar anomalya man sa pagpatuman sang SAP. May ara pag Action Fred no duhaman ka mga kapitan diri sa syudad sang Bacolod ang ginpaydalo man sa suspension bali tatlo din sila sa syudad sa Bacolod kag tatlo man sa Negros Occidental. Action Fred, wala sweldo. Wala honorarium, wala tanan. Wala na Action Fred tanan pero para hindi niguro ka-hamper sa padayon man ng investigasyon kay padayon I believe padayon pa man ang hearing man sang ila sini nga kaso. Action din. Action Fred. Ano iyan na matabo pagkatapos ng investigasyon nga guilty? Amo gin-Action Fred pamangkot kidamo ka hambal nga ipahagi pa sa suspension. Riktahon na lang abi kakas. Kaya mo na hindi mo na pwede. Hindi man. Oo. Due process. Proseso tanay. Correct in Action Fred, dako man nga libog ikiti from the ombudsman ni Action Fred halin na dito sa national nga mando man kay DILG, CIDG ni Action Fred nag-process pasabton pa man ni sila tagaan sila sa oportunidad ng Action Fred nga makasabat hindi man pwede nga hindi bangod nga paglapas man ina sa kinamatarong sa isa ka tawo Action Fred. Sabay na Action Fred sa regional hospital may-ari na Diak Adrope sa barangay 18 doon nadugangan ang mga bata Action Fred ni Cap Madeline Diaz no diri sa barangay 18 kay padayon man Action Fred nakita ta ni baluan nga wala labot sa mga kanupitens digin paantang sa mga konsehal diri sa Bacolod para makabulik sa mga mata sang mga pasyente dito sulod sa regional hospital. Ginapakaon man si Action Fred ni Cap Madeline Diaz, ginaprovidean sa mga necessary needs, ginapahulam Action Fred sang ila o ginapahanugutan nga makahulam makasulod dira sa CR para makapaligo Action Fred kag makikopar man sa ila sining nga lawas Action Fred no. Pero tiyan mo na kasubo sa gihapon kaya wala sa gihapon sang response gikan man sa sulod kag kung ano ba lang desisyon Action Fred ano pa ang mga desisyon nga at least mag-go hand in hand ang mga himata sa gwa kag dito sulod Action Fred kung anong maistoryahan nila bisan pila lang ka oras tani makabulos sulod assist lang dito sa mga pasyente kay hamak mo Action Fred imaginon mo may ara na gani isang mga pasyente nga nabudlayan magiho paano na lang kung magpangihi sila abi kung magkaon Kundi sila katindog. yes Action Fred especially mga kabataan bala paano man ma-assist ang ila sining kaugalingon although may mga nurse man dira may mga nursing aid man dira pero sa kadamo sa pasyente Action Fred ginakulang tagani subong sa mga medical workers kag matata pag sila mauyangan pag Action Fred ang tiyempo no pero mabay man sila gasaka diri sa aton kung ano aton mabuli galing kay poder man Action Fred no sang hospital yung patuman man sila nga ilaman yung mga regulasyon para man Action Fred siguro sa maayo man sung tanan. Actually din, yes Action Fred. Ariho, si Dr. Julius Drilo nagbando
nga hindi kita kakuha balita sa sulod sa among regional hospital. Karon, ang kantuan sa mga pasyente kay di kasulod kag ang pila ka mga nagakinalan bulig sa ato nagakadto. Hindi man nila matipanan tanan. Ang iban hindi ka panawagan sila mga himata kay man hindi man kita patagaan da ligwa nga makasulod, hindi makakuha balita. Ti karon ya na problema na. Gani, Action Fred, una-una kita lang na ang ginban. Subo, Action Fred, ang mga pasyente, nag-introdo ka damo, Action Fred, all throughout this pandemic, baladamo kita na sa nabaton nga reklamo with regard sa mga regulasyon nga ginapatuman. Mano na una, ang mga nagalinya diri sa hospital nga sa outpatient department, Action Fred. Pilaman to ka mga inadlaw, ka mga binulan, ang sunod naton, Oh, nadula si Action Eden. Yun pauntat siguro. Siling sang mga doktor kagkuhan niya untat danay kaya daw gamonitor kami. Action Eden, come again. Dotoo, Lawg-lawg na na. galahog lang Action Fred. Pero tiyan mo na bala, yung sundani na ito Action Fred mo, mga reklamo bala with regards especially sa mga OPD, di pila di ka mga pasyente ang ari sa guwa na galinya lang baka nagahulat pa nga sanaaw bago tagan sang numero nga makapacheck up. Subong amo naman ni Action Fred kalain Action Fred tanawa nagliga nag-interview si Action Alvin nga nagahililibi ang mga himata nga to dito sa guwa sang hospital nagahulat nga para tawgo na lang Action Fred i-update na lang sa ila sini nga mga himata. Paano na lang Action Fred no? Kaya nagakahangawa sila gani nga tupad nila ila pasyente. How much more nga hindi pa nila makita ang ila sini nga mga ginabantayan. Ang kalain Action Fred kumbaga bala pigado ka na gani amo pa ni Action Fred ang dangatan mo nga sitwasyon Action Fred. Kaya kung may kwarta ka, wala ka madai sa private hospital ka man. Yes, correct yun Action Fred kung may mga option lang ni sila. Wala, Kung may kwarta. Yes. Amo nang kaluluoy kay kita nga imolya. Kung magmasakit kita, pobre, hindi matakasalang magbayad sa private nga hospital. Di ko naman kita sa gobyerno. Di nagsulod sa gobyerno, karon ang pila ka mga hari-hari sa mga hospital sa gobyerno, may mga pulisa. Ang pulisa nga gamasakit na, may balatian ng parinti mo, bata mo, himata mo, mapinitinsya ka pa sa gwa, kag posible, gamasakit ka sa gwa, gamasakit matusulod ang pasyente mo. Amo gina-Action Fred, kay di syempre mo nagabantay, di expose sa dalanon, upod man nilang iban. Ulan ka ginit sa gwa da. Wala ka tulugan da, mano ka? Yes, Action Fred, bisan tunog lang gani, pagkaaga, pabugtaw mo da, may sipon ka, may ubo ka, dira, ano naman ang sitwasyon, magpa-check up ka ba? Itag ka naman as suspected sa COVID-19. Kaya amura sa Action Fred mo, may ari rin iba na Action Fred, nagakuha na lang, nagapangita sang karton, nagahigda sigad sang dalan para makatulog-tulog lang Action Fred. Di, paano man? Doon mo na Action Fred, ang palamang ko tanon sang para man niya, nagapangakig pa sa aton. Nga gambal nga, sige nyo malang nakabalita, abi, buligin nyo na abi. Baka mo na Action Fred, nga mga stockman sang tao. Kung tarawon mo, damo naman kita, ginapalambot na naman sa mga officials nato Action Fred. Galing kay wala tiya sa gihapon sang wala iya gyapon pagligwat sang ila si dadra nga desisyon. Importante ginapabalo sa tawo kag sa officials ang ila sini nga mga sitwasyon. Sa ato Action Fred nga mga ka-action para naman niya sa complete nga management sa inyong liver detox mag DTX 500 sa kada adlaw. Kaya ang DTX 500
Observation Report halin sa Patrol Aksyon Eden Aboso. Ulit sa balita ulit sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mo mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon
Dinggil sang Alquisula, Barangay Villamonte, ginatamyaw kani Pare Remias Arroyo, Elmer Rigula, Antoinette Piliado, Alex Puentes, Steve Clavero, Jocelyn Dispojo, Vanessa Mayo, Lisa Liboon, Helen Wisna. Nagamonitor sila, sining kaagahon. Mabalik kami pagkatapos sining paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sangsang ano nga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Lagad. Oy, kamusta da sa kusina? Galuto na kamo, bugtaw ron. Las 4:43 na. Luto-luto na kita pamahaw. May opisina karon nga adlaw. Ang iba naton nga mga utod di Mayo, ni mga senior citizen subong, ang sa gobyerno ginatugutan ng anay nga stay at home lang. Hindi lang na magkadto sa ila opisina, kaya man dali tapikan mo. Ining may mga edad-edad na, may mga balatian, kagiban pa, bawa, delikado. Diyot dako lang, gina-teleskopyo kamo ka virus. Di ko may balatian nga nangadaan, dali katapikan. Pagtapik ya, laban-laban na. Kaya may edad ka na, balatian noon ka pa. Komplikasyon dahil tugahon niya. Kalaban na sina disgrasya gid na matabo. So halong-halong luto-luto lang mo sa sulod sang puluyan. Nami subong tula manok no. Nagulo pangita ang ginhawa ko sang tinula nga manok bla. Bakla mo sa kapayas sang gahulo agpok bla. Tapos paitan, putan mo tanglad. Ana ka magbakit, sampawan mo dahon katumbal. Sus sa pagkanamit. No ginapananaw ko. Tapos para maumpawan ka nga magdugo-dugo mo, sugba ka baboy. May 1 kilo bla nga baboy. Tapos may sinamakan ka, pusan mo sa kutitot mga 7 bilog. Abaw, butaan mo kalamunding, sus, ga pala malhas ka. Ang ga-serve sa imo, ga-kiay-kiay, ditampi lang tuwalya, aragay, bago lang tapos paligo. Pinabilik-wilik ya pabuhok ya, ay kalainon sa pagkanamit ipamahaw. Karon nga kaagahon. Kamusta? Anong sudan nyo? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na sa panahon sang pandemic. Sumong krisis ba o pangkalibutanon gid kabudlay kung wala ka sinuptan ang mga mangunguma nga naga-eksperyensya sang manubo nga patubas. Aryo, isa sa makabulig dako.
kamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Problema, hindi lang COVID-19. Problema subong, wala untat ang pagsulod sang illegal nga droga. Milyon naman ang nadakpan. Kapanginwala man ang aton nga PNP niya, wala iya laboratorio diya. Ting question, diin inigalin. Nga hindi madakpan ang ginalinan, kag ang nagapatubas sang Siabo. Iba niya gapatubas humay, gapatubas tubo, ang iba niya gapatubas Siabo. Porte paginiya, ang iban gatanom marijuana. Kung ga-income ka sa tubo dako, mas dako kunong income sang marijuana. Kung ga-income ka kuno sa dalagko nga negosyo, may gulpi di gulat kung ga negosyo ka Siabo. Kung hindi ka madakpan, instant money. Kung magsulod kinilo, instant milyonaryo. Amo lang galing na, kung madakpan, instant priso. Kag kung madisgrasya, instant sa patio. Amo lang mga disbintaha man. May bintaha, may disbintaha man. Amo na siling naton, amo na ning away sang Duterte administration, ang war on drugs, puwerte gyapon. Amo na siling naton, pananaw naton ha. Nga daw matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte daw hindi gin mapapas ang illegal nga Siabo. Basta illegal ya, halin pa sa una, gatuhaw ini siya, nga hindi mo mapauntat. Panahor. Ehemplo, ibisan ano yung kampanya sa gobyerno, tao manahor. Tamo may bulang, yapon, kakadakpan, sikrito lang. Kung mauntat mong bulang, mauntat mong panahor, sa pila ka mga kabalayan niya, sige man madyong yapon. Sa pila ka dlagko kabalaya, sige madyong nila adlaw-adlaw, kaya wala slaw brown, kaya may kwarta. Madyong, pusoy, tanan. Kaya lang mo sudlo na, ang mga dalagko na puluyan na pertik tagas na pader na, sige ang panahor. So amo na siya. Basta illegal, mabudlay untaton. Siabo, ano pag untat mo? Kay may nagasuyok. Kung may user, may ara nga puser. Kaya kung wala ni user, wala na ni. Galing kay mati pagsabwag sang Siabo, purting baklanay dayon. Hala, no dire, no dito. Ti kalabanan, sino may mga kulukwarta ang gagamit sang Siabo. Ti budlay ni. Amo nang siling nga bisan, sige pamatay, aligasyon, mga extrajudicial killings, sige gyapon, gabaha gyapon ang Siabo. Hindi lang ha, diri sa probinsya kag Bacolod, bilog ini nga pungsod Pilipinas. Damo na nagkalatumba, damo na nagkalamatay, mga aligasyon nga pinanumba, bangod sa druga, iban mga prominente pa, nga mga personalidad, wala untat, sige tanadya, hala bira. Labi na gid kay ang Siabo, ginhimo negosyo sa mga barangay. Purte mo ni mga puser mo. Kung daw medyo kita ya pigado ka, daw halos kakabakal sudan kag bugas, nyari ho. Sasi lang, pangbukas-bugas lagag sudan, ti kung ikaw karon. Wala ka na sa trabaho, wala ka na kanon, may kabataan ka, kapit sa patalim. Kung madakpan, sure. Kung makalusot, may pagkaon. Amo na, sa dalom na siya, nangalapkap na sa dalom. Nga pating mga utod na ton, naganegosyo na, Siabo. Pwerte na niya, bulabaligya lang daw para nga may ulo income ka man, ba? Pwerte nga, pag nyari ho, ibaligya mo niyo, may ganansya ka mo ni. Sa hapon ko ni, may sudaan ka na, may bugas ka pa. Tiyan mo na nga kabudlay tapnaon. Sang Siabo, kag mga illegal nga bagay. Basta illegal ang tao na namitan. Di ba?
kanamit gidya mo kung ginadilian niya, aragid. Sus, sa kanamiton, kung ginadilian, kung sa mga pagigugma pa, ang ginadilian, purti kanami, ang kawat-kawat, masyado kanami. Ang tawag nila blang nga daw, may kulba jutay. Amo na siya, tamong kawatan na mo na. Kapitalya, kulba, kagarmas. Purti, amo inasubong nga, ang pananawa naton simple lang. Matapos ng termino sang presidente, sigurado ako, hindi mapapas ang illegal nga droga. Inaya, pananawa na to na opinion personal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Area importante niyo sa tanan. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, amo niyang kinahanglan nyo. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang tak na asapon, may libre nga konsultasyon, libre nga medical check-up sa life. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Kagdayon na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad.
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas. Balita naton sa Kapitolyo, Gobyerno Probinsyal padayon nga nagabaton sang donasyon para kampanya batok sa COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Dako ang pagpasalamat ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa pila ka mga grupo sa probinsya nga padayon nagasuporta sa kampanya sa gobyerno probinsyal batok sa COVID-19. Isa diri sang yesterday personal. Ngayon pasalamatan amo ang mga miyembro kag opisyal sang Citizens of Negros Fighting COVID o kon na CNFC nga ulihi nagdonar sang mga katre kag mga foams para may madugang sa paggagamit ang provincial healing facilities kag hospital bed sa Cadiz District Hospital. Sang September 16, ini nga grupo ang nagdonar man sang mga hiligdaan kag biddings para sa provincial healing facility sa banaw naman sang EB Magaluna. Ini magluwas pa sa kapin 1,000 ka mga face shields nga ilang man gindonar para magamit sa mga tawo sa far-flung areas sa probinsya. Nagasalig si Lacson nga dako ang mabulig siri sa pagpakanhagan sang kaso sang COVID-19 sa bugos nga probinsya. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na morning kay PB Islao, kay Maris Tila Ponce, kay Ibon Bosher, kay Beth Tumangan, kay Emilia Galon, Philip Lauriente, kay Warlito Nisha, Marite Pelisario Haba, subuman kay Rodel Zagere, Sinaida Tumayan, kay Juliet Colingco, kag kay Sir Martin Sangkanlaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampenaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Mga balita naton sa puwersa sa ngaton kapulisan, retired police nga tag-iya sa salakyan nga nabunggo sa isa ka personalidad na kigariglo kuno sa pamilya kaganda magbulig.
Detalye sini, upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric, please go ahead. Action Preg, nagpakikareglo na ang amo sang napatay nila nga timbang matapos ini na isulan sa iya sa salakyan sa Domingo sang aga sa Poroxomir, Barangay Bata, City Ciudad sa Bacolod. Ini ang ginkopormar ni Police Captain Richard Pajarito, ang hepe sa Police Station number 3. Sunod kay Pajarito, Action Fred, ginbuliga na sang amo nga si Anay retired Police Captain Jomel Gonzaga nga matagaan sa financial assistance kag mapalubong ang naisura niya nga timbang nga ginkilala sa kay Heidi Torres, 59 anyos, nga pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Sunod kay Pajarito, Action Fred, si Jomel Gonzaga, ang retired police sang Negros Occidental Provincial Police Office nga sadto hepe sa Ginubaan PNP. Sa karon, Action Fred, si retired Police Captain Jomel Gonzaga ang ara karon na confine sa isang pribadong ospital matapos ginnervyos ini sang matabo ang insidente. Okay naman, si istorya naman ang pamilya ito sang iyang timbang ito nga napatay. Ma-execute naman sang affidavit of non-interest, hindi naman sila magpagamo pa. Kaya aksidente man ang natabo. Anong pastada ito, Sir Man? Paano natabong aksidente, Sir Man? Sa sulod sang garay, bali sa may tubang sa salakyan, dira nang ilang daw gripo, blalabahan, tidraga pang labang. Iyang timbang to. Daw gulpe lang lang mga nag-abante bala ang salakyan. Siguro, basi kung wala magansa, corona o ano na nga daw nagulpe nagbanse bala. Te may nervous breakdown manigali ang iyang timbang. Amo to kaya daw paindes yung isang doktor daw cardiac ang kuwan sa ano, siguro nagultihan bala. Patay. Huwag man sa silinga na internal hemorrhage yung silinga daw ano, daw wala man maano ang lawas niya, wala man nagug sa kulba kaya muna ang kuwan sang doktor man. Wala man sang hematoma daw kontusyon niya nga lawas papagi sa pagbunggo. Pero sa ano muna iya ang kuwan sang doktor bala nga daw iya nga paindes daw na cardiac siya. Muna na nga daan siguro na batya. Siguro te nabungguan di man siguro pero hindi ba siling nga grabe kita ni man lang ako. Kaya daw amo man na allegation sa iya nga amo itong nga bunggo nga daw hinay man lang kunuman mo. Amo itong tabo napatay. But siling mo sir nagpakikareglo na ang amo sa pamilya sa napatay? Oo. Kaya di wala man sa ipabayaan sa amo niya. Mismo nga amo yung nagdala tanin sa ospital na to. Subong nga amo yung ganin na ospital man yan naglayan man niya matyag pagtabo to. Yan admit man subong. Police Captain Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 3 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:13. Amo na bilang disgrasya, no? Kuan lang split of second lang kon disgrasya gid. Sa sulod sa puluyan, tamo may disgrasya pa. Sa aton mga utod, kay subong mabulbog na ang kagaon, kapi-kapi kamo da. Kung gapangapi naman lang kamo, Dr. Alfred's Green Coffee ang gamitan ninyo nga nagapangapi ng bugos nga pamilya, healthy pa kamutanan para kay lula, lulo na. Mabugnaw na hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian
aksyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa. Yari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 655 kita. Dako ng jackpot.
124,291,170. Kombinasyon in any order 26, 54, 18, 37, 28, 42. Resulta sang 655, 26, 54, 18, 37, 28, kag 42. Sa ilo kita, 645 ang jackpot, 12,733,206. Kombinasyon in any order 43, 23, 44, 3, 8, 5. Resulta sang 645, 43, 23, 44, 3, 8 kag 5. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Sinoda ang nadulaan ID. May ngalan Elaine Amar Ejercitado. Kuwaon na kuno Dira kay Sunya Baira sa waiting shed sang Lupit Church. Areglado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong kailangan. Responsable ang pagbalita pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi. Ang kontrata sa ibang gapungsod tubtob Agosto 31 ginapahanugutan na kamo ha nga makagwa sa pungsod Pilipinas. Ginpahanugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang deployment sining nurses. Ba damo-damo man no? Mga 1,500 man ka nurses kag iban nga mga health worker ang makabenepisyo. Nagligad to kay ginapunggan eh. Ti dapat hindi pagpunggan. Kay man pangita ini sila sang mas dako-dako nga income, greener pasture bala. Hindi na makuha diri sa Pilipinas, kuwao nila sa iban nga pungsod. Bisan na lang dira sa Singapore, sa Asia na lang, dako-dako yung bulan sang nurses sobra 200,000. Ti comparar mo diri butang ta 40,000, 50,000. Ti pila ka pilo? 3 pilo ipanggid mo didto sa Singapore, ti sa iban nga lugar Estados Unidos, dagko pagid. Sa Canada 40 dagko to sang sweldo sang nurses. So hindi naton pagpunggan. Kay kon pareho sana di sa Pilipinas sabi ang sweldo. Sino mga nurses magwa sa ibang pungsod mabinturar kon parehos man sweldo man? Butang ko bi sweldo ka nurses te. Butang ta 200,000 na lang ang bulan, mahalin ka pa? Hindi na eh. Kung di ba serbisyo ka dire? Mga doktor abi kung pareho-pareho kadagko nga mga income nga magserbisyo ka pa sa ibang nga pungsod. Nga magserbisyo ka sa hospital to, ang iban nga nurses to, ti penitensya ka to. Pahid kay mo isang higko sang mga foreigner to. Kung pwede mo lang nga parehong sweldo di. Di galing nga mo lang ina, bisan paano, kapit sa patel, bisan no kabudlay gawa, kado medyo makaririg kam gawa nga obra, sige lang. Ang kompensasyon, dako naman. Kung makatipon ka, kung balik ka dire, kung may milyon ka na, balik ka dire sa pungsod Pilipinas kag magnegosyo. Amo nasling ko nga, hindi dapat punggan. Kung magabot ng tsimpo nga magpulupariho ng sweldo, paira. Pwede magdiferensya man lang tag 2,000, 5,000 nga man. Di galing gamay gid, no? Ikumparar. Amo na nga, ga-eskwela nurses, medical, mga medtech, kag iban pa, ang amar na sini makakadto sa iban nga pungsod, kag makaganar dako ka makabulig sa ila pamilya nga maulo alibantar man ang pagpangabuhi. Tiyang mga ginikanan magasto para silang mga estudyante kag kabataan paggraduar makaganar dako sa ibang nga pungsod. Ang biltadas na hatag bulig sa pungsod Pilipinas, tingka man na sang pungsod Pilipinas gikan sa mga OFW
kag ang pamilya makapulupatindog gamay nga balay, may jutay ka man duta nga ginbakal, may salakyan ka lang bisan baraton, okay na nga makatuluti bawas sang sa dire kagid nga igod ka lang igod hasta mintas tanto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na diri kita. Balita naton sa City Hall, Bacolod, Targeta, ang 4 ka mga retreat houses para himuon nga isolation facilities. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayag Action Fred, padayon sa karon nga ginanegosyar sang LGU sa Bacolod City ang 4 ka mga retreat house nga pag-osarona bilang COVID-19 isolation facility para sa mga COVID-19 patients nga symptomatic o kung mayroon sang mild symptoms. Action Fred, gain pahayag ni Bacolod City Councilor Renisito Novero ang chair sang Quarantine Center Action Team. Gintugyanan ni Mayor Bing Leonardia si City Administrator M. Ang sa pag-negosyar sa mga kalinlain nga mga religious orders, samtang iya naman nga kadtuan ang ining mga lugar para inspeksyonon. 4 ka mga retreat house. Action Fred ang nahamtang sa area sang Barangay Felisa, Barangay Sefania kag Barangay Granada. Ging klaro Action Fred ni Novero nga sa tion nga ma-finalize na ang agreement sa tunga sang religious order kag LGU ang iga-quarantine nga mga COVID positive nga symptomatic kag mild cases amo ang magabayad sa ilang pagtener sa isolation facility. Madumduman Action Fred, mayra na sang isa ka hotel diri sa may Bacolod City ang gintap sang LGU para butangan man sang mga COVID-19 na positive nga symptomatic kag mayra sang mild symptoms. Action Fred, kasunod ini sang mando sang national government nga ginadilian na ang home quarantine. Instructed me also to conduct inspection at to facilitate ang posibleng arrangement aton diocese. At sa iba ni ng mga religious orders nila, kaya ang iba ng mga retreat houses under the other religious orders mo. Dapat yan si Bacolod City Councilor Renisito Novero. Halungan nato ng aton ikaayong lawas pagi sa pag-inom sang Santan Plus Gold. Agod malikawan ng mga masakit, dapat epektibo nga food supplement ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay,
maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba.
sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian na amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. San Carlos PNPO nanindugan wala sang Siabo, laboratory nga lugar kasunod sa pagkumpiskar sa gapin 13.9 milyones ginasospitsuhan Siabo. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, ginapanindugan diri ni Police Major Mark Angelo Hongko, ang hepe sa San Carlos PNP, nga wala iya sang laboratorio sang ginapatihan Siabo ang syudad sa San Carlos sa bangod iniisa ka magamayang gid lamang nga lugar. Sunod pa diri sa kay Hongko aksyon na Fred, mahapos makitaan kung may ara gid man bangod nga jutay malang naga-ililistar kag posible ini nga madakpan sa gilayon. Kahapon nga daw aksyon na Fred, nadakpan diri amo si Emmanuel Siabok, 31 anyos. Nakuhaan ni siya sang 13 milyones
kag 940,000 pesos ginapatihan siya bong. Nakuha ni siya sa masobra 2 ka kilo action na friend. Ginakabig ini siyang runner. Kag ang isa diri nga upod niya nakapalagyo nga mo si William Aliunes alias BB action na friend. Sa sinimateryon padayon pa ang investigation sa kapulisan. Ilabi na ginangot nila ini nga items nga may connection dito sa nadakpan man sa Cebu kag sa area man sang Sibulan sa Oriental Negros sa bangod sa iya sining packaging pariho gid action na friend. Idinay ginato nga may laboratory kagamay sa San Carlos. So imposible nga mag-establish diri kag kang laboratory, so posible inanghalin nga Cebu, posible nga halin na sa ibang lugar, tapos diri bagsak sa San Carlos for distribution sa ibang lugar man. Inang balita ini sa Action Brian mo na nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Gaaragay! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong,
Nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nagkahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred na kumpiskar ang 13,940,000 pesos o kun 2.50 kilogramos ang ginasuspetsan shabu sa buy-bust operation nga ginpatigan sa gintingog nga puwersa sa San Carlos PNP Regional Intelligence Division 6 kag PDEA 6 sa 2nd Street St. Vincent Subdivision Barangay 1 Ciudad sang San Carlos kahapon sang hapon. Sa mga operasyon na dagpan si Emmanuel Shabok, 31 anyos, kag residente sang Burgos Street, Barangay 6, Ciudad San Carlos, kag ginakabing nga high value target sang otoridad. Nakapalagyo naman ang isa niya kakaupod nga ginkilala kay William Alones alias Bebe, nga yara man sa listahan sang kapulisan kung droga ang paghahambalan. Magluwas sa iligal nga droga, nakuha man ang 200,000 pesos nga buy-bust money, lakip na ang 100,000 pesos nga budol money, kag 500 pesos nga subscribe money. Si Shabok ang yara na sa kustodiya sa San Carlos PNP para sa proper disposition, kag nagpatigan man sa follow-up operation, batok naman kay Alones. Samtang Action Fred sa piyak nga Modified Enhanced Community Quarantine ng Siyudad sa Bacolod, kag ginadilian ang iligal nga pagpanahor, 3 pa ka persona ang nagkaladagpan bangod man sa iligal nga pagbulang. Nadagpan Sanday Rolando Macopol, Benjamin Palermo, Johnny Delfin, kag 4 election friend no, kag ang isa amo si Elpidio Kapasilan, matapos nadagpan sa Purok Busay, Barangay Kabug, Siyudad sang Bacolod kahapon man. Inibangod Action Fred sa iligal nga pagbulang nila, kag nakuha man ang duha ka mga fighting cocks with metal spores Action Fred, kag ang ilang 1,740 nga bet money. 4 ka persona ang yara karon nahunong sa police station number 9 Action Fred. Sa ato naman ng mga ka-aksyon sa sininga panahon, importante man ay kayong lawas. Agad malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus ato naman nga pagpangate, balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini.
Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan. Uno, standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita.